Malapit 800 ka kapulisan gin-deploy para sa seguridad sa rally sang alyansa para sa bagong Pilipinas nga tambungan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Si Kim Salinas nakatutok live sa Mandurriao, Iloilo City. Kim? Jert, hugot nga seguridad kag temporary road closures ang ginpatuman kadungan sang political rally subong nga hapon. 781 ka uniform kag covert personnel ang gin-deploy sang Iloilo City Police Office. Lakip ang dugang nga personnel halin sa Iloilo Police Provincial Office para sa political rally sang alyansa para sa pagbabago sa Mandurriao, Iloilo City subong nga hapon. Magatambong para magpagita sang suporta sa 12 ka senatorial candidates sang administrasyon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Lakip sa mga ginatutukan sang kapulisan, amo ang posibleng paghiwat sang hublag protesta kagang may mga tuyo nga magsabotahe sa kahiwatan. May ara kita ginpreparar nga CTM contingents kag naka-standby ina siya no nga pag in case kinanglanon for dispersal sa mga hindi ma-manage nga mga crowd kag hindi kabahin sa nga ila grupo. May police assistance desk man nga ginpamtang ang kapulisan sa lugar. There will be possibilities na may mga random nga mga inspections, no? Kag mga pagpangusisa individually, especially kung may mga reports kita nga mga baton. Bangod sa kahiwatan, temporaryo ginpasiraduhan ang service road sa Benigno Aquino Avenue halin alas 12 ning hapon. Masobra 200 ka personnel sang Iloilo City at TTMO ang gin-deploy. May traffic scheme naman nga ginpatuman ang Iloilo City LGU. May mga railings and traffic signages na kami nakabutang diri sa aton nga service road. So editor na lang ang mga wala ya or hindi intend nga magkadto sa sining event area. Gin-designar nga drop-off area sa mga magatambong sa rally ang Donato Pizon Avenue, Halandones Street, kag Garden of Love sa Nabitasan, La Paz. Jert, sa karon nagapadayon na ang political rally diri sa Iloilo City Center Grounds kung sa diin kompleto nga nagtambong ang 12 ka senatorial candidates kung sa diin ginalauman nga magatambong takna alas 6 karon sa gabi si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Jert? Madamo nga salamat sa update. Kapuso Kim Salinas.